Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Huwebes, Pebrero 17, 2022. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Cure ginhatagan sang 15 dias para magsumeter sang position papers sa DOLE. Mag-ama ipatay sang gintiro sang NPA sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Sa balita national, face mask policy magapabilin tubtub matapos ang pandemic suno kay Galvez. Law schools gintugutan nang magpatigayon sang face-to-face classes. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay Pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa DC6 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa Itali na sang mga balita lokal. Ginatagan sang 15 dias ang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR sang Department of Labor and Employment o kondole agud magsumiter sang ila sini nga position paper agud basihan para sa himuon nila nga desisyon. Suno kay Stephanie Montaner ang presidente sang CUR, nagalaom sila nga pabor sa ilang desisyon sang dole kag mahatag ang mga benepisyo nga tubtob karon na wala pa nila mabaton na. Ginpahag sini nga permado kag aprobado na sa ginpatigaw nga Annual General Membership Assembly kon agma ang paghatag sang collective bargaining agreement ang signing bonus sa salary hike. Kung hindi gid man magpabor sa ilang desisyon, istoryan pa sang union kung ano ang masunod nila nga tikang Naalipay man kami kay nagdesisyon ang undersecretary, we will pass na lang the position paper to the Secretary of Labor kaya siya na lang ang madesisyon regarding sa mga CBAN. Nitagaan niya kami 15 days tanan para madesisyonan mapass ang position paper at para makadesisyon na si Secretary. Nabatyan ang tingog ni CUR President Stephanie Montanera. Sa iban nga balita lokal, nagpatuman sang increase sa presyo sang karne sang baka kag baboy ang mga negosyante sa tatlo ka mga mayor nga merkado sang Bacolod City, Basiman sa damlag lang ginpagawa nga report sang local price monitoring unit sang syudad. Ginpahag na executive assistant kag market cluster head Ernie Pineda, naglambot na sa napulo ka pesos kada kilo ang gintaas sa presyo sang mga balaklon na. Ginpahag sini nga kakulang sa supply sa mga produkto ang nagapangunang rason sa mga sitwasyon na. Ginpahayag man ni Pineda nga base man sa report nga iya nabato na wala sang signifikante nga pagtaas sa presyo sang manok samtang may pagnubo naman sa presyo sang pila ka mga panakot ilabi na ang Bombay kag ahos. Saka naging man ang presyo sa karne alin sa 290 up to 300. Tapos ang baboy alin sa 270 sa Libertad na 280. Ang sa market, ang most common price is before 280, subong nag-290. Nabatyan ang tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Samtang ginkalipay naman ni Dr. Chris Soroon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod EOC, ang madinalagon nga vaccination drive sa syudad para sa mga kabataan na edad 5 to 11 anyos. Suno kay Sorongon, base sa records ng EOC, naglamot na sa masobray sa kalibo ka mga kabataan ang nabakunahan kontra COVID-19 sa sunod lamang sang 3 ka adlaw. Ginpahayag sini nga sigurado nga magataas pang nga numero kasunod sang ginbuksan nga mga vaccination centers sa umpisa subong nga adlaw Webes. Ginglaro man sini nga mayara pa sang bastante nga pondo sang bakuna ang syudad para sa mga age group subong nga semana kasunod sang nauna nga 10,000 doses sang vaccine nga ginpadala sang gobyerno nasyonal. Magluwas sa EOC ka mga opisyal sang tagsa ka mga barangay, pilaman ka mga bulutuan kag pribado nga sektor ang naghimo sang inisyatibo para buligan ang syudad sa sini nga kampanya. For the past 3 days, we have recorded almost 1,000 na mga kabataan ang nagpabakuna. Sa buong Webes, nag-open ang
Corazon Locsin as additional site. Mayroon magkita bakuna sa Barangay Bata para sa 5 to 11. Tapos ang STI West Negros, nga partner nato na McDonald's, nag-open naman. Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod, EOC. Sa katapusan nga balita lokal, nakahanad ang kaso batok sa mga tao nga naggapos sa isa ka Iloy nga ilagin dudahan nga aswang sa may barangay Gargato, Banwas ang Hinigaran, tinalikdan nga Pebrero 2 tuig 2022. Ginpahag ni Police Captain Ryan Villasario ang hepe sang Hinigaran PNP kaso nga physical injury kag frustrated murder o frustrated homicide o murder ang atubangon sang mga suspect. Ginpahag sang hepe nga wala pa sila makapasaka sang kaso bangod wala sang may magtindog nga saksi sa lugar sang natabuan ng insidente. Hindi man nila magamit ang video kag mga litrato kung wala sang may magtindog silang ang tag-iya. Apang nagpasigurong hepe nga ginahimo nila ang tananagod mapasaka gid ang kaso. Kung madumduman gingapo sa tiil kamot liog kag gintiro sang pana, ginlabo sa likod ginhabuyan sang asin kagahos si Janeline Valencia, 58 anyos kag nagapuyo sa may barangay Aranda sa Amo nga Banwa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:21. DTX 500 capsule. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay. Day 3 Biofood Supplement mga ka-action. Siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gain pahagi National Task Force o NTF against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga magapabilin ang mandatory nga pagsuksok sang face mask at tubtub nga matapos ang COVID-19 pandemic. Suno kay Galvez, wala ginaistoryahan ang pagdula sang face mask policy kagini ang posible pinakaulihi nga pulisa nga kakason sang gobyerno. Gain pahag sang opisyal nga sa tion nga hindi pa mahambal nga secured o kung nadula ng COVID-19 hindi man pagkakason na ang face mask. Una na naging pahag ni Vaccine Czar Galvez nga ang mandatory nga pagsuksok sang face mask ang most likely nga kakason sa ikapat nga quarter sang 2022. Gain pahag sini nga ining matabo kun ang pandemya ang mangin very manageable sa amo nga tion. Samtang ginanunsyo sang Legal Education Board o LEB nga ginatugutan ng limited in-person classes sa tanan nga law schools sa Pilipinas magluwas sa mga lugar nga yara sa alert levels 4 kag 5. Sa ginpagawa nga statement, ginpahag sang LEB nga hindi required ang legal education institutions o LEIs nga magpatuman sang face-to-face classes. Ang mga LEIs nga luyag sang in-person classes ang ginhanglan lamang nga magpabalo sa LEB. Ginpahayag man sang LEB nga pwede man makapili ang mga LEI sang flexible learning. Nagpasiguro ang LEB nga padayon ng monitoring para masiguro ang health kag ang safety nga mo ang prioridad. Ang LEB ang isa ka independent government agency nga nagatrabaho sa pag-regulate sang legal education sa Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 32 sa katapusan nga balita nasyonal. Nagpromisa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kung mapilian bilang presidente, magatutok ang administrasyon sa infrastructure development sa Visayas kag Mindanao para mapadasig ang ekonomiya kag magdala sang inclusive kag equitable economic growth. Suno kay aksyon Demokratiko Presidential Bet Moreno, ang pagsanyog sang ekonomiya ang mas mabatyagan sa Metro Manila. Samtang nabili naman ang mga malayo nga lugar ilabi na sa Visayas kag Mindanao. Ginpahayag sang alkalde nga sa iyang paglibot sa pungsod, mas madamo pa nga probinsya ang nagakinahanglan sang duga nga development nga makabenepisyo ang nagkalain-lain nga industriya. Padayunon man ni Moreno ang build program sang Duterte administration para makahimo sang mas madamo nga trabaho. Plano man ni Moreno nga magtukod sang mas madamo nga public housing, public hospitals, public schools para sa mas madamo nga oportunidad. Sa balita, una sa aksyon!
Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Pebrero 17 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Day La Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.